Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon ikadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Sarang makami malantaw sa KK Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga LSI nga magapauli sa Bacolod, igarekomenda nga hindi na pagpaidalom sa swab test kag facility quarantine basta nagnegatibo ang swab test sa ginhalinan nga lugar. Mga PD award sa mga ospital sa Bacolod nagakapuno na. EOC nagapahanumdum sa mga ginikanan nga hindi pagdalom sa malls ang kabataan. Sa Himamaylan City, lights on ceremony gilayon niya gintapos bangod nagdagsa ang pumuluyo. Anay pulis, patay sa makabunggo ang iya motor sa ginatulod nga tricycle. Kag, paano bala dunganon ang pagkape kag pagbike samtang naganegosyo? Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, lalaki patay matapos ginlampusan sa bato sa makapila ka beses ang iyaman nga abyan. Ginahulat karon sang PNP nga magtuad sa pulis ang suspect nga si Genesis Villaruz kung ano natabo nga aiya ginpatay ang iya man lang nga abyan nga si Vincent Flores sang kagabi sa barangay Dangkalan sa Banwasang Ilog. Suno sa hepe sang Ilog PNP nga si Police Captain Mark Joel reklamado nga upod pa ang nag-inom ang suspect kag ang biktima kagabi. Dungan man sila nga duha nga naglakat para kuntani magbakal pa sang dugang nga whiskey agud ila imnon. Pero samtang nagalakat suno sa pulis, gilayo na lang, nagkuha sang bato si Villaruz kag iya ini ginlampos sang makapila ka beses kay Flores. Dead on arrival sa ospital si Flores. Suno kay reklamado, posible may ginawayan ang duha ka bangdanan nga ginlampusan sang suspect si Flores nga iya ginkamatay. Mismo si Villaruz amuman ang nag-surrender sa PNP pero wala pa siya makasugid suno kay reklamado kung nga iya ginhimo ang krimen. Sa number 9, isa naman kaanay pulis ang patay matapos nga mabunggo iya sini nga motorsiklo sa ginatulod nga tricycle. Patay ang anay pulis nga si Aris John El Mission matapos makabunggo pasado alas 10 kagabi sa isa ka tricycle sa dalan Alihis sa Bacolod. Sunod sa traffic investigator nga si Patrolman Joseph Kasaig, nag-overtake sa tuo ang biktima sa iya ginasundan nga SUV. Ugaling wala siya maglaom nga mayara sa naga-counterflow nga tricycle sa bike lane, gani nabungguan niya ini kag siya ang nagtabog. Dead on the spot si El Mission sunod sa investigador. Ang tricycle nga naga-counterflow ang sunod naman sa pulis, ginatulod lang sang driver nga si Jerome Brose pakadto sa gasolinahan bangod sa nawad-an ini sa gasolina. Wala man masamaran ang driver pero siya ang gindetain karon sa Police Station 7. Sa number 8, sa tuig 2023, ginalauman ng isa na naman ka pribado nga ospital ang mahuman sa Bacolod. Mga investors ang amo nga ospital nagalantaw nga hindi na kinahanglan pa sa mga Negrense magpadulong sa iban nga probinsya para sa moderno nga pasilidad, bangod ini ang ila nga igatanyag. May report si Romeo Subaldo. Sa sini nga isa ka ektarya nga propiedad sa barangay Bata sa Bacolod, sa tupad lang sang Ceres North Terminal, ginasuguran ang construction sa Allied Care Experts Medical Center, isa ka 250-bed capacity nga private hospital. Sunod sa chairman sa construction sa nga si Dr. Jimmy Pasete, 2023 nila ginalauman nga mahuman ang construction sa pasilidad. Ang construction, if everything goes well, then we expect it to finish by 2023. We're showing we will serve the Bacolod, the Negrense people, a quality that is very state-of-the-art. Sang Sabado, ginpatigayon ang awarding kag signing sang contract sa ilang nga contractor. Nagapasalig ang investors sa sining nga ospital nga moderno nga klase sang ospital ang ilang ginatanyag sa mga Negrense para hindi na kinahanglan pa magpadulong sa iban nga mga probinsya para magpabulong. I believe with this kind of facility, people will not go anymore to Manila or Cebu, but they will find a place in Bacolod wherein it's already a complete package of in terms of medical technologies and treatment for them.
sa pagkahumansang ang mga ospital suno sa iya, dugang pagig nga mga trabaho para sa mga negrense ang ilang nga ginatanyag. Sa number 7, face-to-face classes sa mga bulutuan mahimo nga magabalik na sa madason nga tuig. Suno kay Bacolod Councilor Renacito Novero, ginmanduan siya ni Bacolod Mayor Evelio Lunardia nga magsapol sa DepEd para mapatod ang ini nga plano agud makahimo sa nagakaigo nga tika ang syudad. May angot sa mga bulutuan nga ginahimo sa karon nga quarantine facilities. Ginpahayag ni Novero nga hindi pa man patod suno sa DepEd ang plano nga pagbalik sang face-to-face classes sa bulan sa Pebrero bangod nagakinahanglan pa inisang pahanugot sa presidente. Kung matigayon gid man nga magbalik na ang klase sa bulutuan, pagagamito na nga classrooms nga gin-convert sang syudad bilang quarantine facilities. Pero may alternatibo na nga tikang ang syudad sa tion nga bawion gid man sa DepEd ang mga classrooms. Samtang tubtob na lang sini nga semana ang klase sa mga pampubliko nga eskwelahan kag magasugod na ang ilang nga Christmas break. Sa number 6, Negros Oriental, may 12 ka mga bag-o nga kaso ng COVID-19 kag 12 man ka recoveries. 7 sa 12 ka bag-o nga kaso ng COVID-19 sa Negros Oriental nangyari sa syudad sang Dumaguete nga sa gihapon amo ang may pinakamadamo nga COVID-19 active cases sa probinsya. Ang Dumaguete City ang may 38 ka active cases, 44 ka recoveries kag 6 ka napatay bangod sang virus. May duha naman ka bag-o nga kaso ng COVID-19 sa Santa Catalina kag tig-isa sa Canlaon City, Bayawan City kag Banwa sang Valencia. May 12 man tanan ka bag-o nga nag-ayo sa COVID-19 sa bugos nga Negros Oriental. 93 sa gihapon ang active cases sa bugos nga probinsya pero napulo na tanan ka mga LGU ang wala na sang kaso sang COVID-19. Sa number 5, liwat na nga nagbukas ang Bago City Hospital nga matapos mag-lockdown ini isang weekend. Pero sunod sa tagdumalahan sa ospital, magapabilin nga sirado ang obstetrics department. Gin-lockdown ang ospital matapos nga ma-expose ang personnel sini sa isa ka pasyente sang OB gikan sa Pulupandan nga nagpositibo sa COVID-19 sunod sa kay Mayor Nicolas Yulo. Natala naman nga ipaidalom sa swab test ang staff sang OB department sa Miyerkules. Kung magnegatibo sila sa virus, ang OB section magabukas sa Huwebes. Sa number 4, Bacolod Emergency Operations Center nagapahanumdum sa mga ginikanan nga kun mahimo indi anay pagdalo ng mga kabataan sa mga shopping malls o kun sa mga lugar nga madamo sang tawo agud to malikawan ang pag-angkon sa COVID-19. Sunod sa Executive Director sa Bacolod EOC nga si City Administrator M. Ang, sila nakabaton sang impormasyon gikan sa ila One Hospital Command Center nga puno na karon ang mga pedia ward sa mga ospital sa syudad. Iniya nagapakita nga madamo sa karon nga mga kabataan ang na-admit sa ospital. Ini ang kabangdanan kun nga ginadumilian anay sa gihapon sang EOC ang mga ginikanan sa pagdala sa mga kabataan sa mga lugar nga madamo sang tawo bangod madali sila nga malatnan sang virus. Nakabutang sa executive order ni Bacolod Mayor Evelio Lunardia nga bisan yara na sa modified general community quarantine ang syudad, ginadumilian sa gihapon nga magwa sa balay ang nagaedad 14 anyos panubo kag 66 anyos pasaka. Ginadumilian man sang EOC sa karon ang mga kumbuyahan kag establishmento komersyal sa paghiwat sang face-to-face nga Christmas party agud malikawan ang pagsaka na naman sa mga kaso sang COVID-19. That means nga budayan kita kung ang ato ni kabataan sige ta pagwa mamasakit or worse kung ma-COVID din tani sila ibutang. Wala kita sang butangan sa ila kung puno, no? Okay, like I said, generally ang aton mga COVID units naton are only at 38% up to 39% capacity subong utilization. Ang mga pedia units naman niya subong ang medyo ang problematic. Sa number 3, lights on ceremony sa Himamaylan City Hall Sabado sang gabi ang gindugok sa mga pumuluyo.
Sabado siyang gabi, isang ginpatigayon ng lights on ceremony sa Mamaylan City Hall nga ginpamunuan ni Mayor Raymond Tungson kag mga opisyalis sang syudad. Napuno sang nagkalinlain nga mga duag ang City Hall nga nagalakip sang isa ka fireworks display. Pero magluwas sa kalingawan nga ginhatag sa mga nagtambong, pila ka mga netizens ang nagpahayag sang ila pagkabalaka bangod makitaan suno sa ila ang pagdagsa sa mga pumuluyo. Sa mga litrato kag video, makitaan ang pila sa mga tumalambong nga nagainikit-ikit apesar kung tani sang ginapatuban karon nga physical distancing. May mga netizens nga nag-comment nga kung tani, bangod sang hitabo, hindi madugangan ang pagsaka sang kaso sa COVID-19. Sa live video sa page ni Mayor Raymond Tungson, mabatian man ang nagapahanumdum sang Master of Ceremony sa Public Address System nga hindi pagkadipatan ang social distancing kag paggamit sang face mask sang tagsa-tagsa. Sa interview sa Digicast Negros kay Mayor Tungson, wala nila ginalauman ang pag-inabot sa mga pumuluyo. Rason nga suno sa alkalde, sa iyang speech, nagpangayo siya sang pasaylo sa programa kag hindi programa hindi na pagpalawigon bangod sang COVID-19 protocols. Malapad ang lugar suno sa iya, pero wala nalikawan nga may pila ka mga wala nagsunod sa physical distancing apesar sang sulit-sulit nga pagpahanumdum kag may mga nagabantay. Damo man siyang portion nga ara. Galing kini ara, di ba na? Mga areas nga do you have to do so much na para makuha ang attention ng tao. So there was continuing reminder and appeal. And then even the men in uniform, the city legal team, mga bantay bayan namon, nag-ibiyaman. So that's why after that, pinpo na lang nila ang ako na attention nga ako na namambal and then appeal and then finish the ceremony. Sa number 2, ginaprubahan sa Western Visayas Interagency Task Force for the Management of Infectious Diseases ang suspension sa arrivals ng locally stranded individuals sa Negros Occidental para sa December 24, 25, 31 kag January 1. Gin-endorse man sang RIATF sa Resolution number 84 Series of 2020 ang hinyo para sa suspension ng arrival of returning overseas Filipinos sa amo nga mga petsa. Ginhinyo sang Negros Occidental Provincial Government ang moratorium sa pag-apot sang LSIs kag ROFs sa 4 ka adlaw para mahatagan ang mga LGU sang ligwa kasubong mantion nga maka-disinfect kag mahanda ang mga quarantine facilities sa mga magainabot nga lain na naman nga batch. May 19 ka bag-o nga COVID-19 na cases ang Negros Occidental kag 12 naman ang sa Bacolod sandig sa Department of Health record. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Bacolod Emergency Operations Center magarekomenda nga hindi na pagpaidalom sa swab test kag facility quarantine ang mga locally stranded individuals nga nagapinauli kun ini sila mayara na sa negatibo nga resulta gikan sa mga lugar nga ilagin halinan. Yaring report ni Marty Go. Namutikan sang Bacolod Emergency Operations Center nga padayon nga manubo na lamang ang mga kaso sang COVID-19 sa syudad sini nga bulan sang Disyembre. Suno sa Executive Director sang Bacolod EOC nga si City Administrator M. Ang, ila nakitaan nga ang kalabanan nga mga nagapositibo sa karon nga mga persona, ang mga LSI o kun locally stranded individuals, mga close contact sa mga nagpositibo kag mga nagabusong. So kung tanawon mo, daw wala nagitaya masyado new cases kung wala ni ang mga LSIs at the same time ang close contacts hindi mo ginawa pa yun. Who are these close contacts? These are family members ng mga nagpositive nga gin-test naton kay tiyan mo na nga parts ng aton aggressive targeted testing no ang close contacts insigida i-test para masiguro nga wala sang LSI nga makapauli sa Bacolod nga positibo sa virus, luyag sang EOC nga magpaidalom na sa RT-PCR test ang LSI sa lugar nga ilagin halinan. Kung matigayon ini, hindi na sila kinahanglan nga magpa-swab test sa ila pag-abot sa Bacolod kag hindi naman magpaidalom sa quarantine sa isolation facility sang syudad. Pero ginathag ni Ang nga rekomendasyon pa lamang ini sang EOC kag kinahanglan pa sang executive order sang alkalde antes ini mapatuman. Sa karon, mandatory sa gihapon anay ang swab test kag quarantine para sa mga nagainabot nga LSI sa Bacolod.
That way, mas makontrol pag naton. That means ang tanan nga masulod nga LSIs hindi na kinahanglan i-quarantine kay reklamo man sila, hindi bala? Ang mga ano reklamo sila nga gina-quarantine gid, nga pahulaton gid sila, nga PCR gid sila. Pues ang himuon ta subong pa-RT-PCR na sila nga daan dito pa lang sa origin. Kay para nga pag-abot diri piho nakitaya nga negative sila. Sa piyak nga bahin, wala na dayon sang Sabado kag Domingo ang surveillance testing sang mga drivers, pulis kag katapo sang Bacolod Traffic Authority Office bangod sang kakulang sang test kits kag personnel. Suno kay ang sa tion nga madula na ang requirements sang swab testing kag quarantine para sa mga SLI, mas madamo na nga mga surveillance testing ang ila mahimo sa iban pa nga mga sektor. Martigo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, hilig mo bala mag-bike? Hilig mo man bala magkape? Ini ang konsepto sang isa ka biker. Naga-exercise na siya, nagaganar na siya. Paano? Hibaluon sa report ni Romeo Subaldo. Para kay RJ Gargaliano, bike is life kag kape is life. Gani sa makita niya online ang konsepto sa Thailand nga may naga-motor nga nagabaligya sang kape na pinsaran niya nga testingan ini pinaagi naman sa pagbisikleta. Interest niya ang pagbisikleta, sumugod pa lang sang elementary. Hilig naman ang kape kag mayara siya gani sang kapihan sa barangay Handumanan sa Bacolod. Ang duha niya ka mga interes, gindungan niya kag ini ang naging resulta, mobile kapihan. Kape is interest mo magiging kape? Oo, kape. Bali, may coffee shop ko sa Balay, sa Handumanan. Tapos dito tidri naman din. Subot sa ligon, sa imo nga concept, pwede mo siya masabayan, duha mo kahilig, bike kag kape. Pwede gid. Pwede gid. Gabay ka na paglabot ni do extra income naman. Exercise ka ga-earn. Ikatatlo niyo palang ini nga Sabado sa pagsaka sa barangay Granada. Kag nangin maayo ang nangin resulta. Makapaubos man siya sang tubtub 25 ka cups ang kape. Aga pa siya naghalin sa Handumanan nga may karga nga kape, tubig, takore, cups kag mini stove. Isa ka oras niya nga ginabisikleta halin sa Handumanan padulong sa Granada. Do bali antes ko magalin ning studyoan ko man nga ma-plaster ko akon gamit nga comfortable mo makalabot di. Tiyo so okay naman. Mo may best man nga bugat man kay sa mga taklaron balaw pero okay man. Inang ikaw lang isa tanan kita na? Sa isa ka ano. Kung taon mo siya do ka bulky. Pero kung mapak ko siya stable naman gagamay do bali pa kabol lang ako mga gamit. Sa siningation sa pandemic, napinsara ni RJ ang ini nga konsepto. Una, nangin bike messenger siya sa Pedal Express Bacolod, isa kasahay isang delivery services kung sa diin sarang makapabakal sa mga kinahanglanon sa mga messenger nila nga nagabisikleta. Ilaman ini nga konsepto sa iya mga abyan. Sa nagdamo ng ilang nga messenger, intistingan niya naman ang mobile nga kapihan. Nakapakalabot na siya gani sa Silay City. Wala niya ginapensar ang kakapoy kay naga-enjoy siya sa iya nga ginahimo. Okay, muna kito nag-enjoy lang ko be. Gina-enjoy ko lang ako nga no. Wala ko man gid siling gina no. Pero like sa isa kadlaw sa 25 cups before example, pero na imo nga pila day mo ginani siya. Sakto lang. So pang daily needs lang bala namo no. Kag ang pinakarason gid suno sa kay RJ kun nga naga-negosyo siya samtang nagabisikleta. Gilig. Rason ko na lang yun para makalagaw ko yan. Kaya ko mabike ko lang gid ko nga hindi ko magbaligya kape, higan ko, hindi ko sabdan niya sa wawan. Para sa iya, may mga bagay nga pwede masabay. May mga butang nga hindi makapoy kung imo lang gina-enjoy. Barb, ang concept niya, ga-enjoy siya at the same time nagaganar. So possible siya, hilig ya kape, hilig ya bike, pwede brown na duha, at the same time, nagaganar siya. May kamulo ko biker ka, Feeler tina-inspire lang. ka man. Pero nabi sa iya, Barb, namin sa iya nga kuhan, imagine na bala, halin ka sa Handumanan, gabay ka pa at Granada, may bit-bit ka nga mga tubig, may galunan siya sa tubig, may stove, may takore, kumpleto, pero nahimo siya, possible gid siya, pwede gid mahimo. Pero kabulo kang iya, to pinakasekreto, gid nga, nagabaligya siya sa kape, hindi siya pasugtan, hindi siya magbike lang. So dapat gabaligya siya. So may purpose. Okay. Nayo man si Mrs. Wai si Mrs. Min ka layo, no? Layo bar. Pero para sa ay sulit, wala siya kay gabike man siya for the longest time. So wala na siya gabatag sa kapo. Siya ga-enjoy gid siya sa kinaubra niya. At the same time, naganegosyo siya gyapon kami kapingan sa ilang balay.
Di niya na iyan pang idea, no? Iya lang. Sa Thailand daw, Barb, nakita niya okay. online na may mga motorya, this time iya yung bike. May benepisyo pa sa lawas. Kag Barb, 18 days na lang, Pasko na. Kagamoy ato mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtob sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.